Daog bilang first place winner ang Iloilo Province sa 2025 Rafael M. Salas Kaunlarang Pantao Award, search for the most outstanding local government units in localizing the population and development agenda in Western Visayas nga ginhatag sang Commission on Population and Development 6. Sa speech ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kadungan sang pagbaton sini sang among nga pagkilala iya ginpahayag nga dako gid ang importansya sa mga data nga makuha sang Barangay Service Point Officers o kon BSPO sa madasig nga pagpatuman sang mga programa kag pulisya sang gobyerno. Sunod sa iya ang award ang hindi lang tropeyo para sa Iloilo kundi nga ini ang simbolo sang pagpanikasog kag efforts ang Iloilo Provincial Government sa paghatag sang konkreto nga resulta sa ginapatigan nga data-based implementation. Dugang pa niya bangod sini nagapasalig siya sa mga BSPO nga magahimo ini sang paagi agod nga silang mahatagan sang formal kag technical training agod nga silang mga professional enumerators. Naibaluan nga upod ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa pagkuha sang among award si Iloilo Vice Governor Nathalie Ann Debuque. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera,